Katapos sila sa girls football team nga magatiglawa sa pungsod sa natala nga football competition sa Australia. Gikan sila sa nagkalain-lain nga eskwelahan sa Bacolod nga nagtiglawas na sa siyudad sa mga youth football competition sa pungsod kag sa abroad. Aton sila kinalahon sa bida sang liga. Sa ilalamharon nga edad nga 14 anyos, nangintiglawas na sila sang pungsod sa ginpatigayon nga Singa Cup International Football Tournament sa Singapore sang 2023. Katapo sila sa nagkalain-lain nga girls football team sa mga high school sa Bacolod nga naghugpong sa Buglas Filipinas Football Club. Ang Buglas Filipinas FC ang masaminaga pangibabaw sa mga youth football competition sa rehiyon sa girls under 14 category. Sa pagpangunan ni Coach Christian Claur, mas nahanas ang abilidad sang team kag subong man ang ila ikasarang sa mga national kag international competition. And we will try another teams nga makaya na kay last time when we were at Singapore, purely ang aton na girls nga ginala ko is from Negros. So like 15 sila, 12 from Bacolod, then 2 from Dumaguete and 1 from Escalante. Ang team ang napili magtiglawas sa Bacolod matapos nga na-qualify sa 32nd Kanga Cup sa Australia sa July 2025. Kabahin sang Buglas Filipinas FC ang grade 10 student nga si Rother Alanay Ofenda nga nagaserbe team captain sang club. Istorya ni Rother, nagsugod lang sila sa hampang upod siya mga abyan, tubtob nga nadiscover siya sa mga local football clubs hasta nga nanging kabahin sila sang Buglas Filipinas. Akong sister play football. So una, kung may game siya, magaw po ko. So, na-inspire ko sa akong sister na mag-try ako football. Do wala kayo nag-direct ka before sa mga clubs? You were saying kina nga, group of friends lang kamo nagkampang-hampang. Din pa kamo ito gampang? Sa Jeralan sa Tunaan, sa mga liga, festival, tapos kung training kami maganda na kami field, kung diin makabakante, pagkaroon training, ma-indra kami festival. Kaupod nila ang grade 8 student nga si Nathalie Rain Andres, isa ka rookie sang Buglas Filipinas FC. Pero mangin ikadua na ini nga oportunidad para kay Nathalie nga magbiyahe abroad para mag-compete sa hampang nga football. Next side ko to na makontra sila kay new faces naman mo ang mga As a rookie, budlay guro, no? Budlay, kay lag ko. Paano kung na-cope up? Paanong ginahimo mo para makakompete ka sa ila? Gabilib lang ko sa concept. Play ko mabuti lang ko. Mag-iyo sa tungan. Gaskwela ka pa, how do you manage your time sa practice kag sa hampang? Before ko mag-practice, binatapos ko na tanong ko ng practice. Pati before mag-game, binatapos ko naman. Nagligad lang nga Biyernes sa nagpalabot sa nila pagsuporta sa team Sanday House Deputy Majority Leader Congressman Erwin Tulfo kag ACT-CIS Representative Ed Vicquiap. Nagpasalig sila sang bulig pinansyal agud malabot sang team ang ginahandom nga kampyonato sa Australia. This is the right time. Gusto natin makilala sa international league, sa Olympics. We train, who knows? Pag pinondon siguro ng gobyerno ito, proper training and funding. We will see them in the international scene or arena, fighting with the US, with Brazil, and other countries. Para kay Coach Claur, dako nga bagay ang suporta nga ginapalabot sa mga lideres, ilabi na sa mga nagkalain-lain nga football clubs kag sa mga ginikanan para sa ginahandom nila nga kadalagan sa abroad. Gani padayon ang ilang maidiin nga training para mas mahandaan ang hinampang. Ano pang kinahanglan para mas madamo pata sa mga local athletes na makakompete internationally? Siguro ang first thing is yung the venue, like the football field, kay mostly diri sa aton sa Bacolod. Ang football field exist lang sa schools. Private? Na private. So, ang public schools, actually pwede makuha sa public schools. But then, kulang sila sa facilities like field. So, total lang sa public schools na may field. So, iban nga mga promising players, ara sa iban nga public, hindi sila ma-develop is because kulang sa facilities. And ang iban pagid nga kulang is ang equipment.
Ang team amuman ang magatiglawa sa Bacolod sa Batang Pinoy 2024 Futsal Tournament sa Palawan sa Nobyembre. Para kay Negros Occidental Regional Football Association Board Member William Claur, importante ang mga grassroots competition sa development sa mga local athletes. Nagapati siya nga bisan may advantage ang mga international players sa height, mas malabawan ini sang speed kag teamwork sang Buglas, Pilipinas. As part of NORFA organization, sir, ano pang kinahanglan naton gali para damo pa ba lang ang mga muli ng mga athletes ang mapadala naton sa mga international competitions? As the program of President Miggy Valmayor, I think is in the right track right now in starting the program of NORFA. So with the help of some clubs, with the help of the football clubs here around Negros, will be soon realized to be a dream come true for NORFA, fielding players, potential players to be part of the national training pool. Sa karon ginahandaan naman sang team ang natala ng Challenge Cup Visayas Soccer Championship sa Panad Park and Stadium sa Disyembre. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksiyan nato ng mga highlights kag maaksyon yung mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.